The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa kasulatan ni Job sa Job Kapitulo 19. Kag akon pagabasahon ang versikulo 25. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa Job 19:25, apang nahanungod sa akon nakahibalo ako nga ang akon manunubos nagakabuhi, kag sa katapusan magatindog siya sa duta. Past amuyad to ang kalantahon nga aton nigin pamatian, kag ang ini nga mensahe sang kalantahon nagapahayag sang aton nga paglaom kag kasiguruhan, kay ang aton nga Dios nga nagbulig sa aton sang nagligad, siya sa gyapon ang nagabulig subong, kag mayara kita nga kaligunan nga siya man magabulig sa gihapon sa aton sa palabuton. Ini kon aton nga lantawon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton kay amo ini ang iya kinaiya, kag indi pagtalikdan sang Dios ang iya nga kinaiya. Kita nga tawo ang isa sa mga kinaiya naton nga nagabaylo-baylo kita. Subong mahimo naton ini, pero sa mga madason nga mga tinuig tungod sa aton ayan nga edad, hindi na naton mahimo may pagbag-o. Subong makambal kita sang amos sini, apang sa palabuton daw hindi kita na makasiguro nga makambal man kita sina sa gihapon. Ini tungod sang aton nga panglawason, ina tungod sang ginatag naton pagbag-o. Ang aton nga kabuhi bilang tawo tungod sang tion may pagbag-ogid, kag tungod sa aton panglawason may pagbag-ogid, kag amo ina nga suno sa iban nga mga halambalanon, the only thing that is permanent in this world is change. Kung lang taon naton sa pakamatuod amogid, no? Permanente gidyang baylo-baylo, pagbago-bago. Apang ang aton nga Ginoo hindi amo sina. Gintawag gina sa aton theology the immutability of God, no? Ang walay pagbago, changelessness sang aton nga Ginoo. Wala siya nagabago. Ang iya nga mga tinutuyo, ang iya nga kinaiya, amo sa gyapon. May posibilidad ang iya nga mga pamaagi nagabag-o, apang amo man sa gyapon ang direksyon sini. Kag nagapasalamat kita kay kon ikaw kag ako yara na sa aton nga Ginoo. Ang iya saad sa imo kag sa akon, iya gid nga pagatumanon, kag indi ini madula sa imo kag sa akon. O God, our help in ages past, our hope for years to come. Siya amo ang aton nga paglaom. Now sa sini nga pagtuon naton subong sa pulong sang aton nga Ginoo, ang aton diri nga ginatun-an amo ang ginatawag naton pagka-maisog, o kon nga ikaw kag ako mangin confident kita, no? Ang buot silingon sini nga ikaw kag ako maisog kita tungod sang mga kasiguruhan nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag ini nga mga kasiguruhan napasad ini sa iya nga promesa nga yara sa iya balaan nga pulong. Amo ini nga sa mga natun-an naton sa nagligad, importante gid nga matun-an naton ang pulong sang Dios, kay ang pulong sang Dios sa tion nga ginabasa naton ini, makita naton kag mabasahan naton ang iya nga mga saad. Kag kon ikaw kag ako tuuhan naton ang ini nga mga saad, amo ini ang makahatag sang kaligunan kag paglaom sa aton nga kabuhi. Amo ini nga kun aton nga lang taon
diri naton masapuan sa aton nga passage of the day sang nagligad nagapahayag ini nga ang pulong sa Ginoo naghatag sa aton sing paglaom. Kadto sini nga pagtuon naton subong lantaw naton ang Biblianhon nga paglaom suno sa kabuhi ni Job. May isa ako ka article nga nabasahan kag natabo ini early 1800s. Natabo ini sa Europe sa ginatawag naton Napoleonic Wars. Ti magambal kita Napoleonic Wars, ano bot silingon sini? Tion ini sang isa ka French general nga ang iya pangalan si Napoleon Bonaparte. Kag taman ini ka maalam nga klase sang general kag sang uli ng emperador sang bilog nga Fransya. Kag sa sini mismo nga tion nagpang-atake siya sang mga nagakalinlain nga mga pungsod nga malapit dra sa ila. Kag isa diri ka pungsod amo ang Austria. Kag madamo nga beses nga ginsalakay niya ang Austria. Isa to kation ginsalakay niya ang Austria. Kag ginkulbaan ang mga military generals sang Austria tungod kay tam-an kabakod ang army sang France ni Napoleon. Kag wala na sila sang mahimo. Kag hindi na sila kay balokon ano ang ila nga pagahimuon. Nagtipon sila, madamo sila sang ginistoryahan nga mga pamaagi nga pwede nila maperdi ang army ni Napoleon. Kaapang ang isa gid ka desisyon nga ila nga ginalauman nga amo ini ang makatag sang kadalag-an sa ila batok sa army ni Napoleon. Amo nga nagdesider sila. Nagisugot sila nga magadakop sila sang isa ka ilaga. Pagkatapos sina isawsaw nila ang 4 ka tiil sang ilaga sa tinta. Tapos ibutang nila ang ina nga ilaga sa mapa sang Austria kag sa palibot dira nga mga nasyon. Kag buyian nila ang ilaga kag kun diin maagi ang ilaga sundon nila ang ginagyan sang ilaga kag amo ina ang ila ginalauman nga maperdi nila ang hangaway o kon ang army ni Napoleon Bonaparte. Tiginhimo nila to. Kaginsunod nila. Kagayhan na paktan ninyo kung ano ang resulta. They were wiped out. Napanas ang bilog nga Austrian army. Kay nga aman, ginbutang nila ang ila paglaom sa isa ka butang nga nahibaluan nila nga hindi nila masaligan. Isa ka butang nga bisan sa panguna-una nilang nila. Hindi nila ini mapaktan kag wala sila sing kasiguruhan nga makahatagid sang kadalagan. Purambot nga ang ginhimo man to nila nga butang. Pero amuning masubo sa kalibutan. Do katulad kita sang mga Austrian generals nga madamo sa aton ang nagasalig sa amon nga butang, nagasalig sa amon nga persona, probalaan naton nga hindi ini makahatag sa aton sang matudtuod nga kasiguruhan. Ayan kasiguruhan sa pila ka bulan, pila ka simana o kon tuig, pero hindi kasiguruhan nga sa bilog naton nga pagpangabuhi kag subong man sa palabuton. Amo ini nga madamo sang mga terms nga magamit naton. Sa una, ang pulong nga into na intuan. Da mo ginang una nakon nga nabatian, no, nga pulong. Sang nagdako-dako nako ang ikaduwa nga pulong nga akon nga nabatian 1 to 3. Amo na sa unaya ang pulong, no? Kung naintuan ka na 1 to 3 ka, no? Amo na ang pulong nga ginagamit nila. Ti subong sa aton nya ano, budol. Di ba? Amo na ang pulong ginagamit subong sa aton. Ti nga ang damo ini nga mga pulong.
ina tungod kay madamo sang pamaagi ang tawo, ang kalibutan nga maintuan niya, malimbungan niya, madayaan niya ang iya isig kapareho. Kag bisan pa ang aton nga kaaway, hindi niya makuha ang kaluwasan sang isa ka tumuluo. Apang pwede niya makuha ang pagpangalagad sang isa ka tumuluo. Paagi sa paghatag sa iya, sang buta nga iya nga nalauman, nga sa pagkamatod, hindi dapat niya pag-ibutang ang iya paglaom sa sina nga butang, kay balaan niya ang ina nga butang, umalagi, kag hindi masaligan. Amo na nga, kung aton niya nga lang taon sa pulong sa Ginoo, ang aton gid, nga masapuan, amo nga ikaw kagago ginatudluan kita. Tun-an naton ang pulong sa Dios. Higugmaon naton ang pulong sa Dios. Pakamalahon naton ang pulong sa Dios. Kay amo ini ang makahatag sa aton sang matudtuod nga kasiguruhan. Ang kamatuoran nga ginatudlo sang pulong sang aton nga Ginoo. May isa ka man nagwali katahom sang iya bala diri nga pagsaysay sini sa aton Kristohanon nga pagpangabuhi. Ang pinaka makatalagam nga butang nga maobra kuno sang isa ka tumuluo, hindi gali nga ma-feel siya. Hindi niya mahimo ang butang nga gusto sang Ginoo nga himuon niya. Kung hindi, mangin successful siya. Mahimo niya ang isa ka butang nga hindi gusto sang Ginoo nga himuon niya. Ambot na intindihan nyo ang ako niya ginhambal? Ang pinaka makatalagam kag pinakadelikado kag pinakamasubo nga butang nga matabo sa isa ka Kristohanon, hindi gali nga hindi naton mahimo ang kabubuton sang Dios, ang plano sang Dios para sa aton. Kung hindi nga mahimo naton ang butang nga hindi gusto sang Dios nga himuon naton. Ti amo ini akon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga tam-an gid ka importante nga matun-an naton ang Biblia. Agod may baluan naton ang dapat naton himuon kag kun ano ang hindi naton dapat paghimuon. Kay ina nga butang may dako gali nga bili sa aton yatay sa tagsa ka mga kabuhi. Amo na ka-importante ang ina nga kamatuoran. No, amo ni ka-importante ang aton subong nga pagatun-an. Ining ginatog naton nga hope, ining paglaom. Ang paglaom nagaupod ina sa pagtuo kag subong man sa ginatawag naton pagpati. Faith and belief. Si Job naibaluan taman kung ano ang natabo sa kay Job. Kung maisa pa katinuga nga makabig naton nga tam-an gid, kabudlay, kapait, kag makabig man naton gini delikado. Ang iya eksperyensya ilabi na gid sa pagtilaw nga nagabot sa iya kabuhi. Siguro kung aton nga ibutang palinyahon ang tanan-tanan nga katawan, siguro ara gid si Job sa pinakauna o kung isa sa mga pinakauna. Kaya nga man, makita nato sa pulong sa Ginoo nga gintalawan si Job. Kag ang masubo pagidri kay wala siya kabalo sang rason nga may dako nga pagtilaw nga nagabot sa kabuhi. Una gid, ginkuha sang Dios paagi sa yawa. Ang iya nga mga manggad upod ng iya nga mga ulipon, pila na lang kabilog tubilin. Agod niya mag-report siya sa natabo sa iya nga mga kabakahan kag sang iya mga kasapatan. Dugang pagidra ang iya nga mga kabataan. Paagi sa isa kadako nga buhawi. Nagtaliwan ang iya nga mga kabataan. Ti kun buhawi gani, anong bot silingon sina? Mga butang gid ina iya nga makabig naton nga halin sa Dios. Hindi niya tawo ang nagimo sana halin gid sa Dios. Kag ang masubo pagid kay bisan pa ang iya maayo nga panglawason. May masakit nga nagtubo sa iya mga hubag. Kag ato nga hubag kabudlay magpungko kay masakit.
kagayhan ang na sadto nga hubag alagay lang. Kag hindi takabalo kung ano ang kabaho sadto ang iya nga sitwasyon. Nga nagapungko na lang siya sa abo. Kag makatol ato. Ti sa nakita sang iya nga asawa, bisan ang iya asawa hindi makasarang sa paglantaw sa iya sang iya nga pagantos. Kutob nga nagambal paganing iya asawa. Nga maayo pa nga utason mo, Job, ang imo nga kabuhi. Ti hindi lamang adto nga bautang nadula siya bisan na iya pang asawa, kag ang masubo pagid kay bisan pa ang iya reputasyon nadula. Paano naton nabaluan? Kay sang pagkabati sang iya nga mga apat ka mga abyan, nagpalapit sila kag nagpamulong sa kay Job. Ano ang ilagin pamulong? Kung aton usisaon sing maayo, lain-lain ang ila diri mga teorya kung nga nag-abot ang ini nga butang sa kay Job. Pero kung aton gid nga usisaon, ang bottom line sini, si Job nakakomitar sang dako nga sala sa atubangan sang Dios. The sin of hypocrisy. Anong ba't silingon sina? Nagakabuhi siya sa sala sa tago. Nagapakasala siya sa tago. Wala siya makita sang iya nga mga sulugoon, sang iya nga mga kabataan, sang mga katawan sa palibot, pero nakahimo siya sing sala. Kag ato nga sala, suno sa ila, ang Ginoo matarong gid. Nga sukton niya ang tawo tungod sa sala ang ginimo niya. Kag ini nga butang, hindi ini matabo sa kay Job kung wala siya ginasukot sang Diyos sa sala nga ginobra niya. Ang muning makitain naton, ang muni ang iladri nga ginatog naton theory, no? Nga amo ini ang natabo sa kay Job, apang naibaluan naton. Nga ina tanan-tanan, hindi ina nagakaigo, wala ina sa kamatuoran ang ila akusasyon sa kay Job. Kay suno sa makita naton dira, Job maintained this integrity. Amo na makita naton sa pulong sa Ginoo. Kang katahong pagidrebla kay sa tunga sini nagambal si Job. Samtang grabe ang eksperyensya ni Job. Amo ini ang iya nga ginpamatod sa iya kaugalingon. Though he slay me, yet will I trust him. Even so, I will defend mine own ways before him. He also shall be my salvation, for a hypocrite could not come before him. Amo nang ginhambal na sa aton, Job 13:15-16. Simple lang gid katamaan ang ginhambal diri ni Job. Wala na ko sa paglaom pang iban, kundi nga magalaom ako sa Dios, kag bisan patyon niya pa ako, magalaom ako sa iya. Kung sa bagay no, ano pagid abi ang mas lala nga butang nga himuon sang isa ka tawo sa imo o kon sa akon? Ti ko sunugo niya balay ta, hindi pa na iya malalagid. Kung kwaon niya sa aton ang aton niya duta sa lakyan, hindi man na malala. Ang pinakamalala kung patyon kita. Ibala? So ang ginambal diri ni Job niya, bisan ang pinakamalala pangabutang nga matabo sa akon kabuhi, apang magasalig ako gyapon sa Dios nga akon nga ginalagad, manunuga, Ginoo kag manuluwas sang akon nga kabuhi. Ang problema lang kay siya lang ang nagahambal sini. Kung nato sa pulong sa Ginoo, wala sang may nagabulig. Ining pulong blang nga magamit naton, wala gid sang may nagaalalay sa kay Job. Nga magambal nga tuod na ang ginahambal ni Job. Wala sa may ginatago si Job. Matarong ang pagpanglakato ni Job sa tiilan sang Diyos. Sa iya, nagambal siya. Kagataom, iniman mangin akon kaluwasan nga ang tao nga walay Diyos dili makaatubang sa iya. Amo nang ginambaladri. Ang tao nga wala sa Diyos, isa ka taong hipokrito na hindi na makatubang
sa atubangan sang aton niya Dios. Apang masubo diri kay kun aton niya nga lang taon kag usasaon sa pulang sa Ginoo nagaisahanon si Job. Apang gin pahayag ini nga dinalan ni Job sa katawhan sa mga iya nga abyan. Kagatahom sang ginabalay diri sa aton Job 19:25. Amo ini nga aton ni passage of the day. Kagayan hindi ta man ni matapos subong pero gusto nakon nga lantahon naton no ang ini nga ginhambal ni Job diri. Nagambal siya, apang nahanungod sa akon sa iya sitwasyon subong, sa iya eksperyensyan subong sa ila nga nakita nga kahimtangan niya. Amo ini ginambal ni Job. Now nahibaluan naton nga nagaistorya ini siya sa mga apat niya kamang abyan sa kay Eliphaz, kay Bildad, kay Zophar kag ang ulihidra nga may posibilidad amo gini pinakamangod sa tanan Ilayo. Amo ni ginambal niya, apang nahunungod sa akon kahimtangan subong, sa akon sitwasyon subong, nakahibalo ako nga ang akon manunubos, ara na, Redeemer, nagakabuhi. Anong ba't silingon sina? Ang iya nga manunubos. Magambal kita Redeemer subong, ang ato niya paglantaw, inang manuluwas ni Job sa iya nga sala. Pero sa ina nga tion sa paggamit gali ni Job, amo sini ang sitwasyon. Do katulad ina gali kuno sa isa katawo nga may dako nga problema kag may posibilidad nga tungod may dako siya nga problema, ayan may utang siya kag hindi siya makabayad sang iya nga utang. Kag karon ginkuha siya, bilog niya nga panimalay, himuon sila nga ulipon, tub-tub nga makabayad sila sang ila dako nga utang. So karon ang iya parinti nagpalapit kag naghambal sa ginutangan, pilagid ang iya nga utang. Kag naghambal ang ginutangan, amo ini kadako ang iya nga ginutang sa akon. Kag tungod sini magatiner sila sa akon sa sulod sang 10 ukon 5 ka tuig bilang ako niya ulipon. Magambal ang ini nga parinti niya. Amo ining iya nga utang, bayran ko ang iya nga utang. Ari, bayad ko para nga ihilwayon mo ang akon nga parinti sa iya nga utang. Amo ini ang paglarawan sang pulong dara nga Redeemer. Anong but silingon? Sakay Job, isa lang kabutang ang ginandom niya. Luwason siya gikan sa hindi nagakaigo nga mga akusasyon kag mga butang nga ginapukol sa iya. He wanted vindication, and the only person that can vindicate him is no other than God. Amo ni gambaldi siya, niya ang akon nga manunubos nagakabuhi. Kung ang parinti mo patay makabulig sa mo hindi, wala na. Pero kung buhi siya, samtang buhi ining parinti mo nga manggaranon, makabulig din sa imo kung gusto niya buligan ka. Kag amo ining pagpananaw ni Job sa aton nga Ginoo. Amo ni nga nagambaliya si Job. Bisan patsyon pa ko sa Ginoo, magasalig ako sa iya kay nga man wala na sa iban nga ginalauman kundi ang aton mismo nga Ginoo. Abyan utod sa Ginoo sa pagtakop naton sa sini nga kamaturan nga aton nga natun-an. Ayhan kamalingking lang ang ginaatubang naton nga pagtilaw kumpara sa kay Job. Pero pagtilaw man ina gyapon, ang katahom lang kay ang Dios nga makasarang kag may handom sa pagbulig sa kay Job. Amo man ang Dios nga aton ginatuhan nga may handom kag may igkasarang sa pagbulig sa imo sa tunga sa mga pagtilaw. Let us learn to wait upon the Lord. Let us learn to hope upon the Lord. And let us learn to trust upon our Lord. This is
the message of God's Word for us today. Padayuno naton ini sa Madason ni Broadcast. Ini ang abyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo, magapakamaayo sa inyo.